Nagadulong na naman sang dalagko nga mga papremyo kag kasadya ang Bombo Radio kag Star FM team sa Barangay Diyos ang Buenamano Salvo Year 20 promo. Araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash pa. Ginihiwat ini sa Barangay San Isidro, Haro, Iloilo City kahapon sang hapon Abril 11. Pulo ang nagdaog sang tagi sa kalibog ka pesos nga cash prize. Tumanggid ang pagpasalamat sang mapalaron nga mga tagdaog nga amo sanday Edgarin Buhat, 46 anyos, sang Barangay San Isidro, Haro, nga nagamit sang proof of purchase nga Universal Robina Corporation products nga Mr. Chips kag Mang Juan. Si Jorna Perez, 57 anyos, sang San Isidro, Haro, nagamit man sang proof of purchase nga Universal Robina Corporation products nga Mang Juan kag Mr. Chips. Ronilo Habat, 60 anyos, sang San Isidro, Haro, nagamit man sang Universal Robina Corporation products nga Mang Juan kag Mr. Chips bilang nga proof of purchase. Congratulations man kanday Mia Aguinea, 29 anyos, sang San Isidro, Haro, ang gingamit nga proof of purchase Mr. Chips kag Mang Juan. Rodita Casiple, 45 anyos, sang San Isidro, Haro, nagamit sa proof of purchase ng Universal Robina Corporation products nga Mang Juan kag Mr. Chips. JP Montenola, 45 anyos, sang San Isidro, Haro, Iloilo City, nga nagamit man sa mga nga produkto ang Mang Juan kag Mr. Chips sa Universal Robina Corporation bilang iyang proof of purchase. Nita Divinagrasa, 62 anyos, sang Barangay San Isidro, Haro, Iloilo City, nga nagamit man sang Mang Juan kag Mr. Chips. Jobert Arnaiz, 52 anyos, sang Barangay San Isidro, Haro, nagamit man sang Universal Robina Corporation products nga Mr. Chips kag Mang Juan. Norlene Secretaria, 25 anyos, sang San Isidro, Haro, nagamit sang Mr. Chips kag Mang Juan. Si Rene Sionel, isa man sa matagdaog, 74 anyos, sang Dungunsi Mandurriao, nga nagamit naman sang R. Florete coupon bilang iyang proof of purchase. Yari bala ang isa sa mga tagdaog nga si Mia Aguinea. Mainit ang tiyempo pero nagaulan gid ang papremyo diri sa Barangay San Isidro, Haro, Iloilo City. Subok nga Abril 11, 2026. Ako si Mia Aguinea, nag-edad sa 29 anyos, residente sa Barangay San Isidro, Haro. Sa ako sa maswerte nga nagdaog sa kaapat na barangay draw. Sa Buenamano Salvo Year 20 promo, araw-araw balde-balde na papremyo na may cash pa. Ang akong nga gingamit proof of purchase ang Mang Juan, Mr. Chip. Ang nabatong ko nga premyo ay 1,000 pesos. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Isulod ko rin sa Tiangge, dugang kapital, pagbirahan si pangutang si tawo. Madamo, kit nga salamat sa Bombo Radio nga nagkanto diri sa Barangay San Isidro nga nagdaog ako sa isa na pilian. Agdahon ko gid ang tanan nga pangutang sa ako nga mag-join gid sa adlaw nga pagdaog diri sa Bombo Radio. Star FM, sa Radyo Bombo. Star FM, it's all for you. Nabalian ng tuman kamalipayon nga si Mia Aguinea, tagdaog sa Barangay Diyos ang Buenamano Salvo Year 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ari pagid bala si Edgarin Buhat, isa man sa mapalaron nga nahatagan sang premyo kahapon nga adlaw. Grasya nagid ang nagpalapit sa amon bangod sa Barangay Draw sang Buenamano Salvo Year 20. Promo araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash pa. Ako si Edgarin Buhat, 46 anyos, residente sa Barangay San Isidro, Haro. Nagdaog ako sa Barangay Draw diri sa Barangay San Isidro, Haro, Iloilo City sang Abril 11. Ang akon gingamit nga proof of purchase amo ang Mang Juan and Mr. Chips. Ang nabaton ko nga premyo ang 1,000 pesos, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Ang kwarta nga nabaton ko, idugang ko ni bakal sa pagkaon sa balay kag ang iban ibakal ko liwat sa purchase. Ako ga pasalamat sa Bombo Radio nga nagdaog ako sa Buenamano Salvo Year 20. Ginagda ko kamo tanan nga magbakal makamo sa purchase kay kamo naman ang masunod nga magdaog. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you.
Nabarian si Edgarin Buhat. Kabombo bantayin naman sa masunod nga semana kung saan magapadulong ang team sang Bombo Radio kag Star FM. Agod nga magdala sang sadya kag dalagko nga cash prizes. Magpadayon lang sa paghulog man sang imo manamo pang mga entries sa Buenamano Salvo Year 20 promo. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash pa bangod kabilugan nga 8 million pesos nga balo sa mga papremyo ang ginapanagtag nationwide kag sa Grand Draw naman. Posible nga ikaw ang mangin masunod nga miyembro sang Bombo Millionaires Club bangod 1 million pesos ang nagahulat sa grand prize winner.